Handa nga tubangon sa nga House Speaker kag Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang ginapanigayon nga preliminary investigation sang Office of the Ombudsman kangon sa ginapahayag kang tanan sinig sa anomalya sa mga flood control projects. Suno kay Atty. Ari Fajado nga abogado ni Romualdez, sabton sang kongresista ang tanan nga aligasyon batok sa iya apang nagapangabay ini sang isa ka patas nga proseso. Pahayag pa ni Fajado nga wala sang plano si Romualdez nga magpalagyo kag padayon sini nga ginatungdan ang mga responsibilidad bilang kongresista sa 1st District sang Leyte. Dugang pa sang abogado sang kongresista nga wala sa nangin papel si Romualdez sa paghimo sang 2025 national budget magluwas lamang sang pagpirma sini. Ginkwestiyon man ni Fajado ang kredibilidad sang 18 kag ginapahayag maleta boys nga kabahin sa mga testigo nga posible gamiton sa investigasyon sang ombudsman. Suno pa sa iya nga wala sang dapat patihan sa ilang mga pahayag bangor ang Department of Justice mismo ang nag-file sang ginaaligan nga perjury batok sa mga ini. Isa ka pamatuod suno sa iya nga nagbinutig ang mga ini sa idalom sang ilang nga ginsumpaan. Sabi naman ng ni Congressman Romualdez right after the SONA is handa siyang harapin ito lahat ng mga paratang na ito pero sa tamang proseso po. Yun naman ang aming position na given an equal plane dito sa mga usaping ito ay hindi naman tumatakas si Congressman Romualdez, siya ay nananatili sa bansa. Pinasinungalingan namin ang sinasabing meron siyang pagtangka na pag-alis, parang pawang walang katotohanan. Kami nga po ay nagsabi ng tahasan sa Bureau of Immigration na there was never such an attempt. At ang dapat na larangan kung saan niya na isabihin, doon sa Sandigan Bayan, kung saan sila mismo ay nag-apply ng preliminary for departure order. Doon ang nararapat na venue kung saan nila ilalahad dapat yun. At kami ay handang sagutin ngayon dahil nabanggit nga yan sa SONA at lumalabas na totoo na nag-issue na ng sampina ang ombudsman. Kami po ay naghahanda sa preliminary investigation at yun po ay sasagutin ni Congressman Romualdez. Ang kabayinsang pahayag ni Atty. Ari Fajado.